summer na naman, mainit ang panahon kag kanami magpaligo sa baybay, di bala noong kainit. Pero namitan niya ang baybay, matinlo pero barato lang, parehas lamang sang sininga amo na tutulan. Dili lang di sa Negros, no? Ato ni diskubriyon kundi nini sa sininga episode. Budget-friendly nga beach resort balangin na pangita niyo. Ang maputi ang balas kag nagaagaw blue kag green ang tubig. Ang beach nga, hindi ka na magsakay pa sa bangka para balapot ang lugar. May natultulan kami kag ina ang aton nga kadtuan subong. Ini ang ginatawag ng tag-iya nga beach resort para sa mga cowboy o kung mga simple lang ang mga tao. Wala duro gamo. Ini ang Rory and Edlane nga resort sa Barangay Bulata sa Kawayan, Negros Occidental. Mga 3 hours nga drive halin sa Bacolod City. Ang Bulata Elementary School ang mga pinaka-prominente nga landmark malapit sa resort. 32 years old pa lang nga anay teacher ang tag-iya sa sining nga resort nga si Lalaine Hero. Istorya ni Lalaine, mga pamilya lang Manila ang nagapanag-iya sa sining nga beachfront sang una. Kasi utan pa lang ini diri sang una. Ganing ilang nga parte sang iya nga mga tiya, ilang nga ginbaligya. Ang iya parte sang iya amay nga si Rory nga nagtaliwan na ang wala niya ginbaligya. Bisan makapila na ka beses nga ginaayo kag ini ang iya nga ginpamana sa iya nga mga kabataan. Actually, ini nga sir, ini nga business, pangarap ni sa kon amay. So, nga one day ko no, dapat ma-develop bala. So, by the grace of God ko no, dapat ma-develop ni siya as beach resort. Gid siya kay beach naman gid sa no. Tapos, inang sir, mo to nagmaestra ko and then, ang pangarap ko gid maging businesswoman. So, 3 years ko dito nag-teacher sa China, nagtipon ko and then ang akon partner man bala sir, how nagtipon-tipon kami. Pero, ang akon nga income gid bala nga sweldo, inampak gid sir sa diri bala. Sinuabi ang hindi mangin interesado sa sininga party sa Barangay Bulata. White sand, matinaw ang tubig, kag nagaatubang lang sa Danhugan Island nga sanctuary. Mosobra sa 1,000 square meters ang duta nila ni Lalaine. May mga cottages nga for the day. Kag may pang overnight man pero simple lang. Pwede man makaset up sang tent sa kilid sang baybay. May tiyanggi kag sa atubang may parking space. Hindi mo sinakadako.
Hindi mala hotel ang amenities gani pang cowboy lang kung sila lain pa ang pahambalon. Wala ko entrance fee, sir. Bali package ang presyo. Bali depende sa masarangan lang sa bulsas tao. For example, wala basic nga. Wala ko basic, sir. For example, kapin pa mga old customer, mabili ko 3,000, ayoon tag 2,000, tag 3,000 ang cutting? Sample bala, sir, ang package, sample pulo, mamo na ba? Tapos ayoon tag 2,500, tag 1, kapin pa mga old customer, why ko price? Pero ang cottage siya, bilang renta. Why na siya, sir? Package gid lang siya. For example, ano nga package? For example, sir, masiling be ng 15 ka tao, mera tanga 3,700, mera 3,500. Na tapos ayuan pa gid, wala ta price gid nga fix. Tuod ka. Wala ta fix price, sir. Muna rin balik na ding iban. Ang income nila sa resort, ginagamit man nila lain sa pagpa-eskwela sa iya nga mga mangod. Ang iya nga resort, nagaserve man niya kick-off point pakadto sa mga floating cottages sang Bulata. Para kay Lalaine, hindi ang amenities sang iya nga resort ang iya ginapabugal, kundi ang pagtrato niya kag pag-atipan sa mga bisita kag ang katahom sang baybay sa barangay Bulata. Wala corkage fee, wala man sang kantin, pero may ara sang tiyangge. So pwede kagid makadala sang inyong pagkaon o kung sulugbahon kag dito nang magsugba-sugba. Imagine na pala, sa amo sini kainit nga panahon subong, daw kanami pahulom sa amo sini nga itsura sang baybay. Para sa rates, mag-message lang sa ilang Facebook page ng Rory and Edlaine Resort. May mga package rates sila para sa mga grupo. Hindi mo kinahanglan gid nga mahal no ang imong gastuhon dapat para mag-enjoy ka sa pagkanto sa beach. Kinahanglan mo lang mag-research pagpulupangita sa barato ng mga beach resort. Ang importante, mag-enjoy ang pamilya kag barkada sa inyong bonding. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Roming, i-follow ang mga Facebook page ug YouTube channel Digicast Negros. Ulupon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Roming.